healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Nabulig mapaniwang kay Totong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes, ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Clinica 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nag-aalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga lanaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka-DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani, ha? Awayon ta kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang, baladay. Hindi ka magsiling, Oh, hindi! Kamu man ni Boyet? Extend
Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabasbog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Ulang sa pagkaon, samputan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500. Bastante sang antioxidants. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kay Super Detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Sa Mandaluyong, ang nagserbisyo nga palangga sang mga tao, si Abalos na. Ang ginhatagan sang pinakamataas nga award sa nutrisyon sa bugos nga pungsod, si Abalos na. Mga estudyante sang Mandaluyong nangin #1 sa National Achievement Test, si Abalos na. Ang disente nga lubnganan para sa mga pigado nga ginkilala sa bugos nga pungsod, si Abalos na. Alkalde sang Mandaluyong Saddo, DILG Secretary Subong. Ina, si Benhar Abalos. Ginhimo, hindi lang ginhambal. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingula, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May kumson! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time alas 7:14 sa agang oras. Ginadulong sa to si Kalwan sang Mighty ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tag pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas
gid pabasko, mas gid pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Hay, mga langit! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga. Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning! Western Visayas, welcome na sa aton sinibarwa nga pagpangalagad diri sa programang Foro de los Pueblos, The People's Forum. Today is Friday, thanks God it's Friday. TGIF. Daw kada siglang mga ka-K5 sang inadlaw. So sa aton sini nga mga ka-K5, no, santo nga na kita sa bulan sang Nobyembre. Today is November 15, 2024. Adlaw subong sang Biyernes mga ka-K5 kag adlaw man subong sang sweldo. Kamusta kamo tanan? Kamustang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati? Mga suki naton sa kahanginan nga nagupod na sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Umalin sa Primero Distrito pagkanto sa Quinto Distrito. Sa aton sini mga pinalangga nga mga abyan, mga pinalangga naton nga mga kulturan nga mga vendors sa nagkalanlain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga toda drivers sa mga terminal nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan. Halin sa tricycle, e-bike driver kag sa aton sini nga mga bus, van kag modernized jeepneys kag traditional jeepney. Nagupod gyud sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan lakip ng aton sini mga mapisan mabuot kag hamot kag mabaskog nga mga K5 taxi patroller. Magsakay kani sa ilang nga mga taxi, mga mumot, no? Mga mumot kay nakaklinika Dio Fresh. Ang aton nga mga K5 taxi patroller. Mga ka-K5. Alas 7:18 sa aga oras nato diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ginaabi-abi taman ang aton sini nga mga KISS, K5 Iloilo solid supporters galin sa una way gid kami gimpabayaan. Dayon nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo malin sa aton sining pagpangalagad sang una pagkadto subong ang balnya sir while lang kami sir sa internet pero ang amon radyo do ma-overheat na sir sang pagpamati alin saga pagkadto sa gabi wala patay-patay. Salamat gid sa mga KISS nato sa aton sini nga mga Fans Club International 1 and 2 nga nakatutok gid sa aton sini barwa nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang aton sini mga overseas Filipino workers OFW abroad. Good morning sa inyo nga tanan, good evening sa iban, kag good afternoon sa iban. Natamiyaw ta sa mga aga si Bro Miles Bautista, Motorcycle Federation Philippines Incorporation with the Department of Transportation. Commemoration of World Day of Remembrance of Traffic Victims on November 17, 2024. Sa aton sining mga ka-K5 at Iloilo Convention Center Mega World Business Center. Ginaimbitaran nga mga motorcycle club nga mag-upod sa sining okasyon. Kay madamo sang papremyo nga nagaulat may 2 ka unit sang motorcycle helmet, riding gears, kag MC accessories etc. Wala sang registration fee, no raffle ticket for sale. Basta kadto lang kay makabel kagid sang imo sini nga raffle tickets mga ka-K5. Ay grabe ha, namin ni nga programa para sa mga motorcycle riders natin. Kadto kamo dito subong sa ni Parikoy sa November 17. Subong ning adlaw no Parikoy Miles Bautista sa aton sini nga mga ka-K5
may mga gathering ang mga motorcycle riders, mga ka-K5 dito sa may Mega World. Salamat kay Bro Miles Bautista, Mambing Space J, good morning. Ka-K5 Mac Joe Benebeles Ploteo, kag sa aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati diri sa K5 News FM Iloilo, Laura Sumagaysay, Ma'am Bibs Press Calison, Ma'am Nadrin Sautong, ka-K5 Prep Dio Campo Pasgala, nagapamatigid sa Reggie Plasuela Di Mayo, good morning, kag kay Ma'am Remia Pares, Ma'am Maricel Valoro Kasip, nakapaligo na, kag nakaplastar na sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Ang oras nato na 7:20 sa aga, may klase kag may opisina. Biyernes ka biyernes mga kabyanan, isa ka mananay nga adlaw para sa aton nga tanan. Sa aton sini nga mga ka-K5, let's always thank God, no? Sa pagbugtaw sa aga kag pag-atag sa aton sang maayo nga sitwasyon diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And we also pray sa mga nadalasa kag nasasa sang bagyo dito sa may Luzon area, mga ka-K5. Si bagyong Pepe Pipito, no? Pepe Pipito pagida. Pipito, sa aton sini nga mga ka-K5 ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility sa aton sini nga mga kuturan. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag si bagyong Ophel, grabe man tong halit kag gindala dito sa pila ka mga areas ng Cagayan kag Isabela, mga ka-K5, kusari pedalom to sa signal number 4 sa kahapon nga daw. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti subong, sa aton sini nga mga kuturan ining si bagyong Pipito, sa aton sini nga mga ka-K5 ining si Tropical Cyclone Pipito, ang ginalauman nga mga tuga sang pag-ulan sa aton sini nga mga ka-K5 sa pila ka bahin sang porsyon sang mga areas of concern sa aton sini nga mga ka-K5 nung labing mapiktuhan sa sining pagdalasa ni bagyong Pipito, no? Sa may bahin sang Albay sa aton sining mga ka-K5, no? May ginawarningan sila ng mga kabyanan sa possible nga storm surge nga dala ni tawag ni bagyong Pipito. Namo sa kilid ni siya pangalihid ni si bagyong Pipito, kung makita ninyong iya sining tracking image, no, sa aton sining mga ka-K5 sa aton sining satellite, no, maagi ni siya sa may Bakakay City of Tabaco, Legazpi City, Malilipot, Malinaw, Manito, Rapu-Rapu, Santo Domingo, sa aton sining mga ka-K5 kag sa Camarines Sur, Eastern Samar, iguon man sining Eastern Samar mga ka-K5, lakip na dire apektado nga mga area ng Arteche, Balangkayan, Canavid City, Obrungan, Dolores, Hernani, Lloriente, Maydululong, Oras, Salcido, San Julian, San Policarpio, Surat, at Top North, no? Sa aton sining mga ka-K5 kay sa may Northern Samar, no? Sa aton sining mga ka-K5, amo ni ang mga malabayan sang sining bagyo nga si Pipito sa aton sining mga ka-K5. So maayo lang ding aton sining tiyempo diri sa may probinsya kag syudad sang Iloilo kay hindi kita apektado. Amo na gani nga sa mga way pa makabugtaw da, no? Way kamurason para hindi mag-eskwela kag hindi magkadto sa opisina ninyo kag magpalit subong nga aga. Sa aton sining mga ka-K5 dapat bugtaw na aga pa, himos na aga pa, pangapi na aga pa sa klinika DTX Coffee Mix. Sa mga way pa makabugtaw, way pa makabangon, tiyaw na nga kita magbugtaw sugatao ng mayong nga adlaw kay ganiyari ng aton sini nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan! Kag magpararigos, adlawon tanaron dyan! Gapanimahoron tinyo! Bugtaw ron! Bugtaw na si Ma'am Raquel Gabatanga upod si Kumpol nga nagapamati si Ingori Lapas, Steven Hirardino nagapamati man sa ato sini nga pagpagalagad. Si Sir Tibo na, Steven Hirardino. Kag ang misis niya si Doc. Sawa na niya na doktor mo. Mga doktor niya, si Doc Steven Hirardino. Good morning, sir. Gapamati gid sa ato sa nga pagpangalagad si K5 Fred Pasgala. Good morning gid. Sa pangalan sa serbisyo publiko, kaming nyo kinanda nalagad ninyo sa kanginan K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia, biyernes na pero may office pagka may klase, magpaligo Canada, manghabon, DTX Beauty Soap, kag gamit ka sang deodorant ka organic, wala sang angso na imong ilok, klinika Day of Fresh. So mga adlaw, payday, 15th of November,
sa mga nagapamati bala, gamungo lang kamo ka sulit-sulit namon diri sang mga food supplements ang klinika. Hapit ka karon sa klinika outlets. Kung diri ka sa syudad, klinika outlet dira sa kilid sang Robinson's Place Haro. Antes na sa sang Rob Haro kung nalin ka sa Haro Plaza. Bakal ka da sa imong food supplements D3 Bio, DTX 500 kag may TC. Kung sa probinsya ka naman, kung sa sur nga bahin dira sa klinika Miag-Ao branch, Baybay Norte or Bistrit Miag-Ao, sa Pasay, mga taga Pasay, 51 ka barangay, Kalinog, parte sang Dumaraw, Capiz, Cuartero, Dingle, Dueña, San Enrique, San Rafael, Parotac Viejo. Bakal ka mo dira sa klinika outlet sa Pasay, sa Cosmart, sa Kalinog. Kay ini manamigid nga mag-invest ka sa imong health. Ang mga food supplement kay ni approved sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Kay na interview naton live si Sir Eric Gose and di pa gid siya bangod nga na share niya man ang testimony kung ano kay effective ang DTX 500. So ang aton riya with proof kita or evidence nga ginapabati ta nga sila mismo nag-testify sang efficacy sang DTX 500. Malawig nga tinion nga nag-antos siya nga galingin ulo niya bangod nga may pterygium or may problema sa mata. Pero after a week nga nagtumar sang DTX 500 nag-ayo na sa kag nagkuha ng iyasling acidity. Subong kuan siya konsumo kada gabi na lang ang iya tumar sa una twice a day kay very effective gid siya makatestify. Ikaw dapat mag-testify man. So ini ka bagangilin bakal ka dira sa imong mga food supplement kapin pa subong kay payday. Pero sa gyapon ang Pag-asa nagapahibalo sa aton nga magaligmat ng gid kay ang duha ka bagyo yari sa kwan sa par and possibly mayroon man sang pagalom or pagulan nga matabo man diri sa aton sa Western Visayas. Tumar ka mo may tisik kag D3 Bio. Blessed morning sa inyo. Oras mga K5 na 7:26 aga sa aton sining pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos program. Kopon nyo ka K5 Reyes Peo Malay kag ka K5 Tedaw Hero Francia. Alas 7:26 sa aton sining pagpangalagad. So di magkalipat magtumar maginom sa mga suplemento ni Dr. Amil Itang Uy nga sa makabulig sa aton sining ika-ayong lawas. Diretso kita mga ka-K5 sa mga labing talalupangdo naton sa mga balita subong aga sa adlaw sa Biyernes. Mga nagapanguna mga tupiko, mga kabyanan, mga top stories of the day nga natipon sa aton sa mga unit field reporters sa aton sa mga pagpangalagad. Ang ini nga mga pangulong dinalan ang ginadulungan sa aton sa kalawan sa klinika DTX 500 food supplement ni superior antioxidants nga sa lagi makaparubo sa blood sugar level kag makaparami sa blood circulation sa aton sa lawas. Malikaw kita sa mga balatian kasubong sa stroke, cardiac arrest kag maparami ang aton sining nga blood circulation agod nga malikaw man kita sa sining makalalala nga balatian nga hypertension o kon high blood. Inom kamo sa klinika DTX 500 available sa mga product center ni Dr. Amil Itang Uy. Yari na nga to sining mga importante nga pahibalo. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Pumakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level. Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ampalaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 7:28 sa aga oras diri sa K5 News FM Philippines. Diretso kita sa mga labing talalupangdo naton sining mga balita subong nga aga mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Sir Edgar Badbadon, Sir RJ, good morning. K5 Taxi Patrollers naton, Sir Edgar Badbadon, mayong agagid. Pamatigid kasamta nagapangapisang klinika DTX Coffee Mix. Nga ginamix siya sa klinika D3 Bio. Kampiyon na ang klinika D3 Bio, ipuksyon mong kapsula ya, tapos ibubod mo sa kape mo, imlon mo. Kampiyon gina Mambing Space J, no? Sa mga nagapamati dira sa may barangay Kinagaringan, Kalinga, Pasig City. Nagapamati si Sir Ernesto Nonesco. Upod kay Ma'am Bingbing Bibien Pagtulunan.
Sa mga balita natin sa subong aga mga kabyanan, ang K5 News FM Philippines sa K5 News FM Iloilo pinagi sa RYO Foundation ni Doc Ramil Itang Uy ang magapadulong subong aga sa puluyan sang pamilya Asopra atong mga nagdataliwan bangod sa sining vehicular accident ka nagluntad dra sa may Banwas ang San Dionisio makadtong aton sining team sa pagpanguna ni K5 Manilin Abaro Palik ang station manager sa K5 News FM Sara Iloilo agod nga personal nga ihatag ang bulig nga natipon sa K5 News FM Iloilo lagi man sa RYU Foundation ni Dr. Ramil Itang Uy. Sa dugang nga mga balita mga kabyanan, sa bahin naman sang Gimaras, 44 anyos kalalaki gintiro patay sang Barangay Tanod sa Benavista. Ang Barangay Tanod ganayon nga songka sa utod sining pulis matapos ginobra ang ining krimen. Kuha taman ang dugang mga update kay balita karon with K5 Arbat Bataanon. Sa dugang mga information kung mayroon na balas ang person of interest, mayroon nga kasong pasaka sa posible mga suspect o konsuspect sa pagpatay sa sining babayi nga ginaaligar miyembro sang PWD o kon persons with disability sa aton sining mga ka-K5 sa may Barotac Viejo matapos kabasapuan nga wala na sining kabuhi mga kabyanan kag sandig sa initial nga report nga ginapatigayon sang aton sining mga otoridad sa aton sining mga ka-K5 nga ang ining babayi sa aton sining mga ka-K5 nga nasapuan nga wala na siyang kabuhi ang positibo nga ginhimuslan sa aton sining mga ka-K5 isa ini ka PWD bangod nga ti sa aton sining mga ka-K5 medyo may may diferensya sa paminsaron kuno sa mga kapulisan sa aton sining mga ka-K5 so nasapuan siya nga way na siyang kabuhi to sige talikdan nga adlaw 20 meters away from sa ila sining balay tapos ang balay nga ang bangkay nasapuan sa isa ka gwa sang balay dira sa may Barotac Viejo pero ang balay nga na kung sa diin sa nasapuan malapit mga kabyanan way gawas ang tawo nga nagapuli da pero may nagabalik-balik lang agod nga limpyuhan ang balay pero nakita sa investigasyon sa aton mga kapulisan sa ginpatigayon nga luminol test kung sa diin makitaan nga may mga tinulo sang dugo sa sulod sang balay malapit kung sa diin nasapuan ining bangkay sang babayi. So, ginapatihan nga ang krimen natabo sa sulod sang sining bakante nga balay mga ka-K5. Talakayon tabakaron pila ka mga balita nasyonal nga ato natipon sa aton sinibarwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang oras alas 7:33 sa aga palihog pa standby kay K5 Manilin Palik Abaro K5 Apol Diada no kung aran to sila sa area agud nga ma-check naton no kag formal naton nga mahatag ining bulig nga dala sa K5 News FM Philippines sa pamilya Asopra sa aton sining mga ka-K5. Gamay-gamay malang ning bulig mga kabyanan pero at least makapahaganagan kag makabulig sa mga galastuson sang pamilya Asopra sa tatlo sini ka mga himata nga nadalasa kag nagtaliwan mga kabyanan bangod sa sining vehicular accident ka naglunta dira sa may Banwas sang San Dionisio Iloilo mga ka-K5. Good morning gid kay Ma'am Nene Sian Presya nagapamati gid sa pagpangalagad sang K5 News FM Iloilo. Kay Ma'am Sinaida Kao Manikan, good morning. Kay Ma'am M Riggs Coronado nagapamati gid good morning ka K5 Ted, ka K5 Ray. Always listening sa K5 News FM Iloilo. Ma'am Annalie Bahade and kay Ma'am Glory Blanco Sidona Gallo dira sa may Miagaw Iloilo mga ka-K5. Ang oras alas 7:34 sa aga sa aton sinibarwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpahayag nga ti ambalya kuno waya na kuno ginasuportahan ang International Criminal Court o kon ICC kag kung may investigasyon man sila kuno ya kay former President Rodrigo Roa Duterte.
kag kung gustohon ni President Rodrigo Roa Duterte nga usisaon siyang ICC ang war on drugs nga iya siniging implementar sang iya sininga time at yung sabat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung gusto ya malang paimbisigaran ta sa ti pasugtan ta sa aton sini nga mga kakipay sa aton sini nga mga kuturan ni ayan ang bot silingon ni President Ferdinand Marcos nga nasa sa kanya na yon kung gusto niyang paimbestigahan siya ng ICC. Buti sige ang patranscribe ni Presidente Marcos ang kuan sa deliberation sa Quadcom. Ginapa-transcribe niya, ginapatunan niya sa Department of Justice, sa PNP, kaliban pagid niya mga legal departments belasang gobyerno ta. Ginapa-intindi niya kung lang taon mo na ya, pasakay na. Saywar na. Ikaw ang presidente, subong sige ginabugbog ka, subong ginabalbal ka. Hindi kay mo magtipon sang imo balaman para sa nagabira sa imo. Kung lang taon mo, ining ginambal ni Presidente Marcos, lain man sa ginahimo niya. Kay, ang Quad Committee nga ni nga daan, subong siging puga nila nga puga mo. Gina-unearth nila, gina-expose nilang tanan nga mga kahinaan, kag tanan nga kapalpakan ni Duterte mo. So, hambalan na ya, kung lang taon mo, lain na ya. Kung isipon mo na, Presidente ka, o tanan, pwede mo mobra, pwede mo mapaipos ang Kongreso na. Stop! Hindi nyo pagtandugan na. Hindi nyo pag-usisaan na. Arbor anay. Oo. Sa Senate amo man kiti majority da administrasyon man mo sa aton sini nga mga K5 no sa aton sini nga mga kuturan pero siguro niya pang ano lang ni pang kapan-kapan na ni Ferdinand ni President Ferdinand Bongbong Marcos especially nga may mga may mga trolls mga daan kag mga supporters ining mga Dutertards. Sa ato sini nga mga K5 pero isip-isipon mo lain ang galawan sang Senate kay sang Congress Sige puga nila subong kay former President Rodrigo Roa Duterte may kang tanan sa sini nga war on drugs. Si Senator Trillanes gani Antonio Trillanes to aside sa war on drugs puga ya pagito si Digong sa bilyones to nga aras bangko ya nga ipakita yang iya sini nga statement of account sa itong sining mga kakipay. May kwanto ang statement ni former Senator Antonio Trillanes IV. May 2.4 billion 2.4 billion pesos ang pamilya Duterte ito nga daw questionable mga negosyo sa mga Duterte sa Davao. Duay mo ko nakita nga do grabe gid nga negosyo nila sa Davao dako ya kalupaan nila. May mga ara sila nga mga establishments dito. May mga real estate business. Siguro sa dalayon base sa ilang kuan mga dami ang pagka-insindi ko sinay pagpapadulog natin sa Davao, ang negosyante nga daan niya, si Senator Bongo. Si Bongo, may ang ila pamilya may nang printing press business sa Davao. Kag ibabay niya negosyo before siya nag-join kay Mayor Duterte sa una, hasta nga nag-presidente. Pero base sa iban guro mga ganina, inang dami business. Pero actually ila man iti alos Davao ila. Ang Davao ang kalaparo niya sinadawlin Iloilo City papututan mo. Munang sakop yan sa Davao. Muna kalapan ng Davao. Nagligad nakasakay kita sa taxi, ginpamangkot ang taxi driver to taga Concepcion. Dikin niya apelyido niya. Aba niya sir ang Davao City kon sa ato nato hasta nato sa pututan. Muna klapad. Iti may mo blanang way negosyo. For many years nga sila sa pwesto. Naka-establish na sang negosyo and they have already amassed hindi lang gani milyon kon si Trillanes pa kundi billions of pesos na. Pagambalya to nga daan to napikon to si Tatay Degs. Mga boys sa microphone. Boy to sa microphone. Ang iniblang kung kuyon niya ka microphone. Ano ganini tawag sina ang microphone na blang para sa ni Pesa may term na sa nga klase sa microphone mo. Sa aton sini nga mga K5 do amo na ang ihaboya ipapungkoy tani kay Trillanes sa aton sini nga mga K5. Kung may go man si Trillanes hindi man magbukulo na kay kuan na mag-an na hindi magbukol pero to kung makapailag kung dito kailag si Dilima to basi siya pamigo to kay gato paday ko sila ni Duterte si Dilima to gatulok-tulok kay Duterte to bali di po ba igo ko siniya sa aton sini nga mga K5 gitawag sa gani ni Senator Laila Dilima nga do inagi bla
nga klase siyang aksyon sang presidente. Kati balya mabato kay mos babaye, tapungulon mo kuya. Tapos may mga tantrum sa hindi hindi mapunggan. Recently may statement naman siya. Ambal niya, kung magbalik ko mayor sa Davao, kung ikabadlagan sa subong mo, dublihon ko ning kadamoon sa mga nagklamatay. And if I'm given a chance again to be president, ngaya mo managyapon ni muon ko. Tinang yan pa buyong daw pa patunto-tunto na lang kay daw binuyong bala nga mga statement bala. Ang daw ginasunlog niya ni ang kwan sa bang Congress, both Senate kag ang kanang House of Representatives. That he will still do it kung anong ginimo niya drang beyond the law or extrajudicial bang natawag. Banya mag-mayor ko liwat sa Davao. Manay mo ko mamatay mo gyapon. Balik gyapon. Oo. Pro edit to kung sa pagpungko ni sa mga bata, siguro lain gapon do ang mga bata ni guro sa Davao do hindi bang guro ang muna kano kay way tabi nabatian nga mga report sa Davao nga may mga tululutumba mo no kag may mga dalagko nga unlike sa iyagid nga pwesto no asang nga termino niya may ara gani nang ginapayag duha ka mga mass graves sa Davao. Nga dra na panglubong ng mga ginapanglubong na napanghulog ng mga klamatay or mga ginapamatay nila. Kag ang atublang statement nga ginapasakay niya sa helicopter bla kag palupadon palumpaton bla baliskad. Ti ko ni pagtupa sa dalom patay magyapon. Amo nang iya nga punishment kag ginapatuman dito sa Davao. So ang statement niya ni kon bala ka intriguing naman nga ti ambal niya mag-mayor kay liwat amo magyapon matabot sa Davao. At age pila ni si Dugong 78 na siguro. Kaya ang iya sini nga classmate diri sa syudad sang Iloilo si Congressman Bebot Nava mo. Boardmate ni sila kag dormmate ni sila. Abanya mo gimanas digong niya bugoy. Bugoy man siya. Si Congressman Bebot Nava. Classmate ni sa San Beda actually. Tatay ni ni former Plaridel. Hindi si kuan niya si nung ni nang kay Plaridel si Mac. Si Mac. Si kuan niya sa Dumangas sa Dumangas si Attorney Bebot Nava. Ilan na grupo mo dito sa San Beda College of Law. College of Law. Tapos nag-Ateneo ni si Kuanya mo sa San Beda na nagtapos si Digong, si Kong Bebot ni nagsaylo na sila sa Ateneo mo. Pero nakopdan na sila sa College of Law. Manya bugoy gimana, nya do kanbla do tambay bla. Probinsyano gid. Pero malam. Malam sa to sini nga mga ka-K5 tiambalya siya lang ya kuno ang nag-graduate sa San Beda. Kag sa mga classmate nga hindi iya class valedictorian pero mambalya nga malam kay mamo wani kawag yaga tuon mo way magasulod sa klase pero pasar mambalya ti kung tawag ni kung kulang-kulang na kunong imo sidi nga nga utok sa College of Law sa San Beda hindi kay ka-graduate mo kapit pa kuway kay mo gatoon sa aton sidi nga mga kakita yawan gani si Attorney Polanimas taligad kita anay kami dari sa may robo, napauli sa mo. Bakote, Tony, kumusta? Banya, way na ko to sa San Beda. Dito na siya sa Arellano College of Law. Sa Ilosa. Sa Ilosa. Sa Ilosa. Kaya banya, grabe ganyang tunanay ito niya. Pero the best foundation mo kung magsulod ka, nga gusto mong maging abogado, San Beda gidya. Ang ilang standard sa protect taas. At least makakuha ka sa experience lang. Ang study habit mo dapat i-develop po gina. Ang reading habit mo, ang comprehension. Nga tiyambal niya, nadala niya naman yan isa buong dito sa Arellano. And bilang empleyado man dito sa PhilHealth Central Office na. Nalibot yan ang bilog ko ng Pilipinas na kaligid-ligid to sa mga mga puti nga balasang beaches. Pero hambal niya, speaking sang San Beda College of Law niya, the best foundation sa law. Galing ang San Beda gid. Nya madugo lang galing ang ilong mo ka kuan in English. Kag tuon gid. Hindi ka gid ka no let up nga to nanay blang nga mahambal ma relax ka bisa duha kadlaw. We get you dayon sa kuan sa mga leksyon sa mga professor dito. May kilala mo ko gani sa San Beda man sa before nag College of Law pero may makagwa batas. Sa ilo sa di sa San Agustino. University of San Agustin. Sa aton sini nga mga ka-K5 mo pero pride and honor na nakatapak ka sa San Beda kahit paano. May standard ng San Beda eh. Dapat rin man sa mga Ateneo, Lasal, and UP sa basketball. Usually na mo nang kwan or volleyball bla. Oras sa aton sini mga ka-K5 sa 7:44 sa aga. Tiyan mo ni sa aton sini mga ka-K5 may mga style man dabing administration nga ti hindi man magpadakop buhi sa Duterte mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 that is why nga ti kung panilagan mo lang kang statement ti
President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. makasiling ka duway manigaangot subong sa kilitabo subong sa Senado kag sa Congress. Mapanilagan mo si Executive Secretary Lucas Bersamin, never gid nga nagapagawa sang statement. Pero the man behind President Marcos Jr. is Lucas Bersamin. Amo ng ES na Executive Secretary. Amo na sang think tank legally ang moves ni Marcos ni calculated moves ini because of Lucas Bersamin. Kay kuan siya sa una no ganini man justice. Secretary man siya before eh. Oo. Maalam nga tao ni. Si in really I do not know kung siya gyapon tera pa man si kwanta political advisor Lolo Johnny. Sige gyapon. 100 years old na. Pero nagpa-stem cell, abi mo na nga rejuvenated ang iya sining kaugatan. At age 100 100. Wow, grabe. 100 no naka-sentralya na siya no. Nakapungko ni siya sa ano man gali ni si Supreme Court Supreme Court Chief Justice. Di kimo ka Chief Justice sa kunotok mo kabos. So but siningon nga well-rounded sa law. Kaya makita mo wala gina siya naga-issue any statement bisan pa nga siyang sidekick sa presidente. Pero tanan nga mga legal advices tanan. Ang think tank dati si Presidente Marcos hindi man niya bugado mo. So usually kung mga legal kung issues ni tugyan niya na sa nga legal team. Kaya isa dara si Lucas Bersamin gid. So tanan nga hulag ni calculated kaga planado na sa aton sini nga mga ka-K5 may mga time frame na sila ko sa noson si Duterte mo makibot na lang may mga taga ICC na sa aton sini nga mga ka-K5 nga makadtos Pilipinas kag tawag ni presohon ining pagpangangkat ni Duterte ni Tatay Diggs ni former Presidenta Duterte. Nambal nila kuno nga hindi mo paghihambal kay basi masulayan ikaw sa aton sini nga mga ka-K5. Tama kuno ka deceiving ang mga words kuno kisa gagwa sa baba mo buti pambal mo na nga kadto ka mo dai sisi. Dakpan nyo ko de. Imbestigarin nyo ko. Kadugay sa inyo ay pa mga kaso sa akon. Garet-garet niya. Sa aton sini nga mga ka-K5 basi masulayan bla. Masulayan bla kag pagpatak 2028 bala kiboton lang sila or before sila laban sila ang time frame is before 2028 kung gini siya nang punggulan sila kita mong time frame pag bira kay Binay kung si Binay ito ka formato malagang presidente mo sa survey ito panguna to sa survey pero bangod kita mo na mabisyo to siya ni ma-overprice so nga Makati City Building damog ito ibla yung mga elevator to nga mga overpriced pinaswasan to ang shooter man to, kita mo si Trillanes, ang mga mga kaalyado man sa piyak nga grupo sa una. Kung lang taon mo ni Sobong, ginagawa na ginapatinong-tinong lang. Pero right after 2025 elections na heading towards 2028 presidential elections, tara makita ng sobra pa na sa missile nga naglilupad din sa Lebanon pa Israel mo. Subong tawag ni ginamatamat na paspas ang mga nila mga galamay nila mo. Why na siyang kumbaga in terms ng financial support kag budget pundo gipang papas na ni Skibuloy na tawag ni na dakpana ang Kingdom of Jesus Christ hindi man gid amo na ka grabe ang penetration kag operation nila without Kibuloy mo but silingon apektado man gyapon especially pa subong ka malatian na si Kibso si Kib hindi saksaho to sang tubig to kag mga ginapanggamit to nga mga Teka siya ka panglimpyo kasilyas? Siya ka panglimpyo kasilyas? Dapat lagay sino nga lang matawag sa sulugoon niya to. Di man mo nana nga may may yaya. Ay. Tiyang iya to nga ang iya nga CR kasilyas niya. Ang hindi pa na sa mga ng may tiles Hindi ning ginamay flasher bla. Nablang pag tumok mo na may sink, may sink. Ato to yang ginagamit nila kabo kag labad kag balde. Ti motong rason yan ni attorney. May tissue siya, may tissue pa. Hindi kay ang rason ni attorney Israeli to Toryo nang yasa nga legal counsel. Nagbatsag si Kibuloy kay ti masobra na siya 70 man mo. Bangon kiti hindi ventilated ang lugar, hindi bla well ventilated, medyo gamay ang sulod sang hangin kag ang CR gid daw mo tong ginabatsag niya. Ti ang tubig I don't know kung dira siya gato at gainom ga sa gripo da o kung di mineral water. Siguro ko man potable water man. Potable water man guro. Hindi siguro ka sa iya sidi nga
nga tinae sa potable water. Kag diyon ang kuan mo ang hindi siya air-conditioned room. Kuan gid ng ordinaryo gid nga pangbuhi At least mabatsagan niya Oo, ginhumble down gid sa una gi-start siya sa manson. Ka damo sa mga kwanto mga sulugoon. Subong yati siya malimpyo CR niya. Siya kuanda mabubo sang tubig sa kabo. Why na siya sang tawgon nga si Jackie. Si Jackie. Oh, si Jackie to. Rosario, Maria, Christine, why na siya tawgon. Mato siya to. Hindi nga botselingon nga dako timo personalidad mo ng problema sa aton kay kisa kung pagustuhan mo ni sila may mga special treatment. Ano ni Wes Kibuloy, why mabatsagan niya bala ko ano kasi pagkabuhi ang ginagyan sa ordinaryo nga mga tawo bla. Bisan si Representative Ardin Brosas ganyan ang kampal niya unfair ganin sa ibang nga political prisoners. Nga why gani ka-avail sang medical for law. Nga iban nga masakit kin man blang totoo di man nga masakit. Naprobahan tong i-request no? Oo, na for may medical for law sa boss pa balik to iya sa kwan sa PNP Custodial Center. Nagligad nga adlaw dito sa may Philippine Heart Center. Galing kay daw may isa dito ka equipment nga hindi available sa Heart Center ginsaylo sa Philippine Children's Hospital. And nakabalik naman siya dito sa Heart Center. Kaya pinuot dugan niya. Pinuot dugan niya tapos daw may irregular heartbeat. And then may palpitation bala. At hindi takes 500 ka Oo. Bali si si assistant ni mga attorney ni Kibuloy. Bakli nyo di takes 500 si Tatay Kebs. Para di na ka mag-hospital maintenance ka na supplement na di takes 500 basi mula na mabulig na mo di sino. Ang reklamo niya hindi sa gawak tulog. Hindi sa gawak tulog. Ti kun di gawak tulog, ti DTX 500 gid. DTX 500 gid. Effective ginaya si Sir Eric Gose gani ang balnya nang nami tulog ko. Abang sa DTX 500. Ti galing kay ti gasamo na ni ang iyang ang kauyanan, ang mga mixed emotion man Mixed emotions. Oo, ano ayan basi kun ni patay ko di. Mga worst case scenario blang nga posible matabo sa iya. Considering ati kuan na siya mo, prisoner na siya mo. Prisoner kag limited ng movement Limited no. Langan ka to mga kot-kot katos dalom CR to kag naog to sa dalom tunnel to. Kag for sure why na ni siya sang access sa communication. Gin-cripple na ning iya why na? Total turnaround sang imo yang so una lavish nga pangabuhi. Di ba lang iyang nga pagtuos Ginoo? Son of God ba ni sa blako pasiguro mo kundi pangamuyo sa dae. Ati kay Senator Laila de Lima to kay why man to sa computer, why man to sa cellphone. Biblia man to sa giya. No, boss ato mo cover to cover no boss ni de Lima basang Bible. Genesis to Revelation sa ubos mo. Kiti pitok tuig nga why kagili mo onda bilog adlaw. Idol imo nga oras mo. Bangon tulog lang kag panglimpyo. Why man television no? Why grabe ganyan no. Ti tawo nga nan subong ya without pero okay pa na gani ya. Ngara ka na sa custodial facility sa pulasang nga nag-isanon ka. Okay pa na. Pero kung ato katos Muntinlupa siguro to. Tos di nga antos imo to nga. Kag kun isa ara ka sa selda nga damo-damo ka mo. Congested. Pasensya sa mga kapamahaw pero usually ang ma-notice mo kon congested sa mga prisuhan nga samo ang baho. Baho pangsot kag dugay-dugay da may mag-ariyada ga gwanta ka mo tanan ni. Kag ti four walls of the prison cell ang imong balik-balikon mo. Tanan nga subay na kon mo na nakita mo na tanan nga tiki dapat Oo idol pinsar mo. So amo naka budlay sa bang sitwasyon ni Kibuloy. Matamat na si Kibuloy, tanan nga si Kibuloy, si Pogo, si Bamban Mayor Alice Guwaping. Sa aton sini nga mga kakipay tanan nga mga resources nga posible kuan sang Duterte. Abi mo subong nga mga negosyante kag mga alay sang una ni sang Duterte. Gaano naman ni Subong? Galikaw-likaw na ni Subong? Kaya kung kumadakpan kabakitan sang administrasyon, nga ni mga negosyante ni, sagi kadikit kay Digong, sa mga Duterte, asos, pangitaan buho, nga malagas kag mapangitaan sa kunano man nga mga kapalpakan kag kaso da nga pwede file sa imo da ka maguba lang nga negosyo mo. Makasuhan ka tax evasion or anything da kung ma-charge kay mo da ma-oplan kandado ka bla sa BIR kung naging magbayad sa buwes. Oplan kandado ka gid. Amo na nga subong ang ibanda nga mga nag-aalay ga suporta sa una financially sa mga Duterte sa mga resources nila ga ni subong ka kunol ng subong
gali likaw-likaw na ni subong no sa aton sining mga ka-K5 kay mo mainit kagkapin pa kung ara ka sa administrasyon. Ang administrasyon tama na kasiluso. Gamay-gamay lang na makita nila nga dikit ka sa kontra nila. Maano kagid masingalan kagid kag makatilaw kagid sang nga buton kagid sa aton sining mga ka-K5. Hindi man kasawa bang Duterte nga sila second best lang mo. Busing nga B sila sila second best. Kita na sila nga nangin mayor sila dito sa Davao, sila yang mayor dito. Ari sila naging presidente. Ti sumong si Sara second best lang mo. Busing ti spare tire ka lang imo ya. Ang attention sumong ya kay Marcos Jr. Hindi man basta-basta ka hindi man sila basta-basta ka pakodita. Sa aton sining mga ka-K5 kay nakaplastar ng mga Marcoses. Kagdalom na ning ugat sang pag-uyat sang Marcos ang administrasyon subong. And they're not just preparing for survival abi ni Marcos asa sa 2028 nga kwan, pero beyond pa na dako ng taon mo. Sige na makita mo massive ng hulag ni House Speaker Martin Romualdez. Kag sang ilang mga core officials nila sa ilang partido. Bisang subong sa tagtaganay isang duli tupad niyo. Nakita nga picture ni Sara Duterte da. Pay na. Sang una ra panada. Yara da bisan magtagtag si Jamjam, nagtag si Treñas, si Isa. Why? Puro sura ni Martin Romualdez. Si Martin. Martin kag si Marcos. Oo. Tapos ang duli tupad sa una dumduman nyo sang first nga implementation sinasang okay pa ang Uniteam. Green na ang t-shirt. Green. Mamuti color, political color na yun ni Sara Green. At subong na tawa nyo ba, puros pula na. Bawal ng green subong nga uniform sa duli tupad. Sakto na nagligad sa Barangay Pilimon Fort South, Dumangas. Na nagtag dito sang nagpirma to kontrata ang 90 ka kung ano yung mga beneficiary bilang sang tulong sa displaced planning tulong tupad hindi tulong tupad okay. Kwanto ng projecto sang regional office ang Department of Labor and Employment si Attorney Sixto Rodriguez kag ni board member Rolly Distura. Why dito si Distura? Ang natabo dito na napinilagan ko ged. Ang mga bayo sakto nang balma sa una green, da may rebate, subong, puti siya. Inablang overall nga sa di nga pili mo magamit kun ga pa init ka bla sa kwan sa uma or gabi ka tay sikad hindi ka blang sweater siya. Puti siya nga may printa nga pula. Ang kalo bilog na puro na pula. Oo. Amo gina subong ang tawag ni mo may mga strategy na mo. Kaga ko na subliminal conditioning. Subconscious conditioning nga ti mang color nga ni identified kay Marcos. Ang green ni identified kay Sara, ang yellow ni identified sa liberal, ang pink ni kay Lenny, ang orange ni kay Villar, kay ang blue ni kay Roas ni kay Paulo Roas ni or kay Abalos ay daw dublo man ni si Abalos. Usually daw mo na kay ti kuan mo gusto mo bla ibutang sa subconscious mind sang tawo. Bisan color lang speaks for the politician itself kay Fibre. Sige. Salamat kid Ma'am Lalaine Palomo gapamati gid kuno gapatamyaw lang sinanaya Sami Palomo sa Barangay Hines Viejo, Pasig City. Salamat kid gapamati kami always sa K5 News FM sa inyong adwa. Salamat kid Ma'am Lalaine Palomo. Sa Pasig may kuan dyan, may may Asian First Asian Cycling Federation Bike Championship, Mountain Bike Championship subong adlaw November 15 hasta 17. Ang mga bantog nga mga mountain bikers wala bilog nga Southeast Asia. Damo mga international event sa Pasig no. Amo nang nanamian ko lang sa syudad sa Pasig kay do kadamo da sa mga international events. Mabakas sabi ni si Mayor Stephen Palmares, si Vice Mayor Elizar Chavez, kag si Undersecretary Jesry Palmares. Grabing bulig nila kay dako na nga bagay sa mga normal nga mga vendors economy wise nga mapadala mo da mga national events. Amo na dapat nami sa mga local government units man nato na. Sports tourism. Sports tourism niti nagligad to ang Sweet Notes nagkanta man to sa ilang may concert man. Ang ABBA sa banda.
sa February 22, 2025 sa City of Pasay Arena, may Premier Volleyball League naman. Mampang da sus Coffee, ang Ilongga na lang si Jovelyn Gonzaga, kag si Glodin Troncoso nga taga Pavia, mampang kontra na sa PLDT si Fiola Sibalios nga taga Bingawan. Tapos ang Choco Motsona, ang player nila da si Adoke Ugonsanya taga Sapao Dumangas. Kontra man si sa Adoke kay mo siyang do may half no? Tong nagsaka bla di sa station. Mabuo tong si Adoke taga Dumangas. Kag kontraman sa Cherry Tigo ni Princess Ann Robles. Ato na saka may sa station. Kag si Buding Doremdes. So damo sa mga events ito sa Pasay. It's because sa pagtingwa sang key officials da Nonoy Eliser, Mayor Stephen and Toto Jesre. Iti sila gimana. Si game time sa isa Roding Villaros. Acknowledge kina si Roding kitis na patigayon siya na da. Tisubong may ko na mountain bikers mga mountain bikers da. Ang bantog ni bilang babae nga gwapa nga si Diana Costes. Butanon ni nga sini nga nationality nakabot na. May mga Thai na to, may taga Indonesia nagalabot ng hapon. Kita mo na ang movement sang ekonomiya. Kag hindi lang pasisiting ang makabenepisyo. Of course ito pa nga Banoda Dueñas, Dingle, Pototan, pakadto diri sa aton sa syudad. Kag ang mga ang mga hotel. Ang kay nagani sa interview ta kay Vice Mayor Elizar Chavez, amal ang kulang lang dito sa Jans Pasay, mga high-end hotel mo. Way pagid man labis ang hotel kasi mo dapat tiniran gid sa mga bisita nga diyan sa Pasay. Diri mas lagi apon sa mga 4-star, 5-star hotels diri sa syudad Pero at least may movement sang turismo sa ekonomiya bangod sining event kay ni sa Pasay. Congratulations sa mga officials sa Pasay City. Kampiyon na amo nga mga activities nga dapat ilugon sa iban nga mga local government unit diri sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Ako nagapati ko kaya no brown sa iban nga mga mga banwa no. It's a matter of dedication ng passion sa ginobra mo bla no nga maburigan mo mga pumuloyo mo kag makadala ikaw sa mga national kag international events nga mapabugal gid sa inyo sini nga syudad kag sa inyo sini nga banwa. Ang base magluwas nga may mountain bike challenge sila subong. Taas maning moral nila subong kay SGLG awardee man sila. Sa Seal of Good Local Governance sa DILG. The only city nga diri sa Iloilo ang nakakuha sini. Ang Iloilo City wala no? Wala. Duwa nakaasod nga tinuig. So pamangkot what went wrong? Correct. Sa Triñas administration nga ni makuha. Kay ka ang damo ni sang assessment mo ina-assess ang imong financial administration, tanan sustainability, ang imo disaster preparedness, social protection kag sensitivity, ang health compliance mo and ang responsiveness mo, education, environmental management, peace and order. Kag ang namin sinidre kay may yara sa performance challenge fund mo or grants sa priority projects nga mahatag sa mga pumuloy pagi sining award niya ini. Hindi lang niya sining mga feather on the cap. Nga feather on the cap na nga may trophy lang da nga ang dayawon dayang accolades daya si Mayor Stephen or si Mayor Triñas diri sa Iloilo City. Kundi gaboost man sa moral sa mga pumuloy nga nakita nila nga amon nga gobyerno di. Mayong pagdumalahan limpyo kay mga Seal of Good Local Governance. Bosingon nga kon sa kuan ini sa ordinaryo nga hambal, good housekeeping. Nami imo nga pagpadalagan sa imo nga kwanda nga munisipyo sa imo nga panggobyerno lokal. Kaya pamangkot sa boundary sa syudad, what went wrong for 2 consecutive years? 23-2024. Why? So challenge na sa aton sini nga mga ka-K5 kag challenge na sa mga bulos ka administrasyon Diwa naman siyang liwan na sa aton sini nga mga kotoran kay Inday Raisa Triñas nga mabalik yan ang SGLG nga award sang syudad. Kay dako na nga kaguyunan mo sa una isa na sa ginabantayan mo mambal ka nga ay proud kami sa amon sini ka banwa. Prestigious award mo. Kay amon nga gobyerno, hindi mayor kundi local government sa whole kay hindi man lang obrahon sa mayor. Wa man ako nag-represent ng sa mayor kundi nag-represent kid sa kabilugan, no? Sa mayor, sa mga tinawon siyang mayor, sa mga empleyado, no? Sa mga department heads. Sa aton sini nga mga ka-K5. Kay hindi man lang yung mayor nga trabaho mo. Kaya kiti reflective ini sang leadership. Sang alkalde. Di ang nakapasarto Limudjan, Anilaw. Ang Limudjan ni Mayor Kenneth Alfetse. Ang vice mayor niya si Kalay.
Anilaw ti si Lian de Buque. Ang Banate, Mayor Peter John Gonzales. Ang Bingawan, Mayor Mark Palabrica. Ang Kabatuan, Mayor ang Cuello. Concepcion, Mayor Millard Villanueva. Lambunao, Mayor Reynor Gonzales. Liganes, Mayor Adolfo Haen Jr. Junjun. Ang Maasin, si Attorney Mayor Francis Amboy. Ang Mina, Mayor Laki or Bayi nga Bayi. Si Mayor Lydia Grabato. Anyo Lucena, Mayor Lisel Mundiar Sibille. Ang Uton, Mayor Sofronio Fusin. Si Fusin ti kaming gawa niya, galing kay nakauli lang dito sa Uton. Ang Pavia, Mayor Luigi Goreseta. Ang Saraga, Mayor Jophil Marañon Soldevilla. Former bombon siya si sa Tubungan, si Mayor Jovic Escorpion. Tapos ang Pototan, kag San Enrique. Amo ni sa Guimaras ganin Nueva Valencia lang. Sa Capiz, Duwalak Bilog. Dumaraw kag Dao. Ang damo gid Negros. Highly urbanized city. Abi mo nagdaog ya, Bacolod City. Ang langot kid bots ang taga-sudad sang Iloilo kay wala. Bacolod City, sa una to ka Bardugalana, ito si Mayor kag si Albi Benitez. Nung duman mo to ka Bardugalana, sila to sa mambal kay mo nga the most ang term to ni Albi Benitez. The most Di Albito ko ng Vice Mayor na. Ang Vice Mayor gali. Si Kwan si Pamilyaran. Idset Pamilyaran. Oo nga. Sa ulito na lang ayo matusori kay Mayor Triñas. Oo, ngati ang kumbaga bal Mayor na ka man imo lang tawabing Bacolod kagang Iloilo man kumpara mo imong Iloilo kag Bacolod. Tay subong. Ahay. Ang Bacolod nakakuha siyang seal of good government. Yes, sa highly urbanized city category. Bacolod City ha. Tibawi next life pa. Oo. Sa Aklani, Banga, Batan, Buruanga, Ibahay, Kalibo, Malay, New Washington, Kagtangalan. Antiki gani Barbasa. Ang Barbasa layo na nimo no? Bilison, Kulasi, Libertad, Pandan, Patnongon, San Jose, de Vista, Valderrama, kag San Remeo. Pero sa probinsya sang Iloilo, ang wadi madalabi mo kanano, Dumangas, Barotac Nuevo. Ano pa yung lugar ng madala di? Lemery, San Rafael, Leon, Estancia, Leon, San Miguel. Tonto na si Kakipay Arman Guayay. Balya paano madalang Iloilo sa highly urbanized kina usmod ang flyover. Totoo na may geofoam subong nga ginakalso sila sa sa pundasyon sang flyover sa ligi niya. Pero duga salop gyapon. Bisan nila naghihimuon nga kalsuan nila ng geofoam. May punto man guro si Grab driver Arman Guay. Salamat ka na sa 8-7 sa pagbaliktad ko unta report ni Kakipay SM Manalin Abaro Palik upod kay Kakipay Arbat Batanon sa Quinto Distrito sa may barwasang San Dionisio. Formal na to na ngiyatag ng gamay nga bulig sa to sining mga kabyanan sa pamilya Asopra. Ang oras ganitulong sa to Kalwan sang Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa
Coro de los Pueblos, no yan nananamian. Na sila kaya kay Sir Ray, kay Sir Tedja, kay namin na sila nga duwaya o po doon. Magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos. 68 years old, number 1. Iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera ang subong K5 88.7 na ano gid ko sympathizer iguguro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong niya K5 ko pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko bisan naga-obra ko na ya nagayuhom ako na bala ang balas ng tao yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya Mamla bisa na mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil di makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Union. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party party. And together, we will continue this song the path towards a better, more important, and elected When the world becomes a fantasy and you're more than you could ever be, and you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in, cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, pages, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to grow as the world of the
Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Ano ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung Pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. FM 88.7 Foro de los Pueblos, ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Flash Report. Last report kita rin mga ka-K5 sa aton sa ring pagpangalagad upod kay ka-K5 Kimberly Caluyo. May isa ka ginapatian bomb threat sa aton sa ring mga ka-K5 sa isa ka bulutuan diri sa may syudad sa Iloilo. Sa diin ini nga eskwelahan na ka-K5 Kim kag ano oras ini na tabo kag nakabaton sang information ang ining bulutuan ka K5 Kimberly Caluyo. Para sa kampiyon nga report, please stand by ka K5 Kim. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim. Yes, K5 Ray, K5 Ted, ginpagwa ang mga estudyante sa ISAT University Main Campus after receiving isa ka bomb threat kay may ginpost sila sa social media ang ining Christmas countdown K5 Ray, no? Ako sa rin may nag-comment diri nga si sa may isa ka nag-comment. Nagambal diri K5 Ray nga this is to inform you nga mayara sang anom ka bomba nga gintawag na allegedly ginbutang dira sa pila ka areas sa ISAT 3 sa main site kag tatlo man niya sa old site K5 Ray. According diri sa nag-comment nga ginasuggest nga pangitaon ang ining ginaalgar anom ka bomba nga ginabutang dira sa may ISAT University main campus kag kay may pila dira ka mga issue ang pila ka mga estudyante. That is why no nga mga may ginbutang dira K5 Ray nga allegedly bomba, pero with this K5 Ray
for security reasons, ang ISAT University main campus, ang activities nila dira ang ginsuspend. Kag ang tanan nga mga klase will be shifted online o kung mga online subong adlaw sa Iloilo City campus, K5 Ray, dira sa may ISAT University main campus, diri sa may distrito sa La Paz, K5 Ray. Ang comment ka na, ara pa daas na subong o kung na-delete na? Deleted na K5 Ray. Pero na-screenshot may naka-screenshot. May naka-screenshot. Sino nga, ano ni, certain Gracel Marie Humayaw. Gracel Marie Humayaw, amo ni siya ang nag-post sa sining Christmas countdown nga poster, no? Kakipay ba Kim sang ISAT University. Si Gracel Marie Humayaw, we're just trying to check sang iya sining Facebook kung legitimate nga Facebook ni siya. Kakipay ba Kim, no? Sa aton sining mga kakipay or fake account, no? Sa aton sining Humayaw. Pero according sa ISAT University, identified nila as estudyante nila ning si Gracel. Asa karon K5 Ray, no, padayon pa nila nga ginahibalo, pero ang subong ang ilang nga gina-secure is mapagwa dara ang mga estudyante. Actually amat-amat naman nga nagaginuwa dara mga estudyante sa gwa sang ISAT University main campus K5 Ray. Sinigid lamang aga kay syempre hindi man nila bala even though nga threat ni violation of the law ni K5 Kimberly Caluyom mo. Ining maghihambal ka nga magpamahog ka nga may bomba ka. Ang bam joke bala, no? Sa aton sining mga ka-K5 ba Kim? Insakto gid K5 Ray, kag hindi na labla mabutang sa risgo kun alang-alang ang security sa mga estudyante nila, although nga na comment lang pero gina-secure nila dira, ginapacheck dira sa may area, so probably kuan naton dugang information karon dira mismo sa may area. Kuno ang hibubunot sa mga estudyante nga may mga kasubong sini nga mga nga mga threat? Kaya nakabutang diri K5 Ray nga initungod kuno may mga tao nga deserving sang spot sa eskwelahan, pero wala kuno K5 Ray nakasulod tungod nga may mga estudyante nga nagasalig sa mga backers K5 Ray. Okay. Ang iyagid nga comment is, this is to inform you that there are 6 bombs planted on some spots sa ISAT 3 sa main site and sa tatlo sa old site. Tatlo sa main site kag tatlo sa old site. Ano nang busilingon niya, no? I suggest you find all 6 bombs. Someone scattered them all around the school. The reason for this is because some people who deserve a spot on the school doesn't get the chance because of students who rely on backers. The bombs have different timers. Some will go off this morning and some will go off in the afternoon. Good luck. Doon mo nang iyasini nga pagpamahog di K5 Kim? Yes, K5 Ray. So, amo na siyempre gakolbaan man ang mga estudyante, and of course for security reasons, shift sila sa online. So, sino nag-announce? Ang presidente mismo? Sino yung president ganit sa ISAT? Subong K5 Ray, dumag-order ang ila sila nga president, pero nag-post sila sa ilang Public Information Office nga FB page nga suspended ang klase. Activities, ang klase online. Online. Ang klase is, ang face-to-face is suspended. Shift sila sa online class. Then all the activities was suspended. Ang ining mga activities ni dapat supposedly subong ning adlaw matabo. Yes, K5 Ray, kay probably ang ibanda may mga events sa eskwelahan or base bala may mga physical activities sila dira sa may eskwelahan mismo or pati mga office personnel sila K5 Ray. Okay, K5 Paul, base matawagan mo si Ma'am Sangrine subong ang aton sining City Police Office spokesperson para ma-inform naton kung ano aware sila sa sining nabaton nga report sa halin sa ISAT University sa sinigid lamang nga aga. Makita naton sa video mga kaagyanan nga nagagwa na sa bulutuan ining mga estudyante. Mamuti kinanglan na pakatuan sa mga mga katapo sa aton sining mga kapulisan kay K5 Kim kag sa mga expert naton sa sining mga bomba, no? Ang ma-check ang tanan nga area sa pang-mention sa comment section na kay K5 Kimberly Caluyom para ma-secure kung ini bala pagpamahog lang o kon mayara gid man nga mga possible nga mga bomba nga ginpang tanom dira, pero ako nagapati ko do a sort of pamahog lang ni K5 Kim, pero for the security purposes, no, kinanglan gid i-vacate ang eskwelahan K5 Kim mo.
Sa tawag ka kay 5 Ray, kagong probably, basi pamahog lang ni, kaga ma-identify ining nag-comment. Probably may mga atubangon man siya kay 5 Ray nga mga sanksyon. So kung ano man dira ka kay 5 Ray, no? Kay syempre, serious ni, no? Nga pagpamahog, kaga gakabalakan ni mga ginikanan, probably sa mga estudyante. Kaya makakos na karon sang panic da, mayo lang tani kung hindi magstampid da sa pagdalalagan sa mga estudyante or di gani pag katamaan bla kakulba may mga nervyos ang mga ginikanan ang mga staff dira bla ka K5 Kim nga mapiktuhan sa sining pamahog-bahog sa sining ni Gracel Marie Humayaw pero gin-try naton search ang pangalan niya subong sa Facebook hindi na makita ang iya account. Probably basi gin-delete niya may mga Grace Humayaw pero lain niya Gracel ni siya mo di ba? Gagwa dabi kung i-type tang Gracel, liwat be i-check ta to na. Gracel Marie Humayaw. Oh, Gracel Marie Humayaw, waay na may gagwa. May ari ding gintag siya, gintag siya sa post, pero nakalock ang iya profile ka kay 5 Kim. Tapos nakabutang diri nga studied at Western Institute of Technology, went to St. Paul School, Barotac Viejo, Iloilo Incorporated, studies at, naman ang iyan nakabutang di sa profile niya, University of San Agustin, Iloilo. But I don't know kung main account, official account ni siya, kung tawag ni, ang fake account ka kay 5 Kim. Yes, Kaki5 Ray. So, ara naman subong si Kaki5 Karen dito sa area, Kaki5 Ray, no? So, probably may mga informations man dito. Pero mo nang initial nato nga mga information nga nakuha diri nga may nag-comment sa ining Christmas countdown sang ginpost sang ISAT University Public Information Office. Kag amo ning nag-comment nga may anom ka bomba nga ginaligar butang dra gintanom dra sa may 3 sa old site kag 3 sa main site Kaki5 Ray, Kaki5 Dead. Salamat kay K5 Kimberly Caluyo. Flash report nagikan sa patrol ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Flash report. Foro de los Pueblos. Namin ikong ma-locate, no, i-process ni, i-forward siyang ISAT University sa National Bureau of Investigation, sa NBI, para matrace kung sino ni ang nagipamahog, kag nag-obra sang account kani, kag nag-comment siniho, sa atong sining mga ka-K5, kag or his, basi kung kapabaybaylin ni puro basi laki man bala. Pero kung lang taon mo bala nga may kuan siya may kaaki kung may sunggod kay kung lang taon ini nga hindi ka na makasulod sa public school which is ISAT, kung ay ka backer, bisan pa nga deserving ka. Damo na hambalblan nila nga, hindi ka makaangkon sang slot dira, kung ay ka backer. Tika di ang iban sila drag eskwela sa ISAT. Kay barato mo. And subsidized by the government. Subsidized. Free tuition. Free tuition. Amo na kasama mo may mga limited slots lang because of the limited approved budget sang SUCs, no? State universities and colleges. So because of the limited slot, kag free tuition, sa aton sini mga ka-K5, ang dari why nga to dumduman mo sing una nga may mga budget cut to lang ati limited na ang slot sa mga colleges. That is why ang mga iba na pilitan nga magkadto sa mga private schools sa aton sini mga ka-K5 kay hindi sila basta-basta makabaton sang estudyante hindi ma-cover sang pondo sang gobyerno nga ginatag sa mga SUSs naton sa aton sini mga ka-K5. So busiling limited ang slots, but then kadugay naman ni ang kadugay naman ng enrollment sa nga isa. Di bala mo, kuan mo next. Di may subong enrollment eh. Subong pa. Oo, subong. Oo. Sa second sem. Sa second sem. Sa second sem. Oo. Sa iban sinada basi nagsunggod bala nga basi nakita niya ang iban dira nga mas deserving basta tani nga mangin estudyante dira makabil sang slot pero ginhatag iti ginabayag may backer da sa sulod sa eskwelahan. This is ang legitimate issue eh. Kung lang taon na si Dr. So dapat kasi saon nila na. Dr. Celestre Blaning kwan mo ang presidente da sang ISAT-U. At least may baluan ta kung ano gid ka matuod din eh. Pila ka slots ang gin-open nila subong second semester. Kag ini bala mga poor but deserving students ini or rich and
may with the questioned nga financial status nga iban sinada bisan mangranon ga sulod dira no kay tidamo sang mga kurso dira nga fit para sa mga kabataan nga limited ang budget sa ilang ginikanan. Sa ato sa nga mga ka-K5 ara si wala di siya makontak si ka-K5 Karen be dapat si sao na mamo this is a serious matter even though nga this is a form of joke or a threat but butsalingon may mga issues kila tawon kung legitimate ng complaint sa mga ginikanan kag sa ibanda nga mga mata dabi nga ti hindi basta-basta makasulod sa isat kung hindi ikaw wala ikaw backer. Pero sa pagkabalo nato nido may mga series of examinations man entrance examinations nga kung ma-qualified ka o kung makapasar ikaw sa interview ti babaton ikaw sa kon sa entrance exam kapasar ka pero kay tibang na may screening pa man amo sa mga sa kadamo-damo gina eliminate kag na depende man siguro laban sinada may ano man gid abi kun lang taon ta may bearing man gid abi ang mga endorsement usually may endorsement from politicians. Arag ina hindi na maligar nga makasulod kada makabil ka sang slot kun may sulat nga na baton ang eskwelahan ng ISAT-U from a certain politician endorsing the student nga nila akomodahon nila sa eskwelahan. Sige. Sitwasyon ba subong da pinaka-latest sa K5 Karen ara kasubong sa area K5 Karen Badilla sa report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 Ray, diri kita subong sa gwa pa sa ISAT University no sa distrito Yasang La Paz kung sa diindi wala kita danay ginpasulod sa mga otoridad kay nagasige na ang investigation sang La Paz Police Station kag sang explosive ordnance device sang Iloilo City Police Office o kon ICPO sa sulod sang campus sang ISAT University K5 Ray matapos yung nakadaton sila sang bomb threat alas 6 sang aga no so sa information diri nga nakuha naton K5 Ray wala na sang estudyante sa sulod sang ISAT University kung sa diinti nakagwa na ang tanan K5 Ray no para ya ma-make sure ang seguridad sang mga estudyante kag sang pila ka mga staff sang nasambitan nga bulutuan so sa subong nagwa diri pag-ulang K5 Karen. Yes. Naka-live ka mo subong sa Facebook no? Yes, naka-live kita. Ang page taliw ko na i-plus na K5 poll ang actual nga live sa piyak nga frame. Ang sa piyak nga frame amo ni kinang nagadinuguso ang mga estudyante tapos pa pwede mo mapakapot ang kamera mo K5 Karen kay K5 Palik para at least gatubang kagid sa kamera bala para ma-describe mo gid ang sitwasyon da subong K5 Karen go ahead. Ari subong no pud dati subong si K5 AJ nag-apa siya sa aton K5 Ray kag sa nahambal ta nakapag-ulang gid nga ang isa diri ka staff sang ISAT University nagwa sa aton no pero hindi pa siya magpa-interview sa subong kay nagasige ang paghinun-anon sang aton nga kapulisan sa university president nila K5 Ray kag hambal nga angan-angano naton kay dugay-dugay magagwa man no magapagwa sang statement ang presidente sang ISAT University na hanungod sa natabo nga bomb threat diri sa ilang nga bulutuan sa K5 Ray. Ma'am ka. Yes, sa K5 how stringent ang security sa eskwelahan sa ISAT? Ang mga kabataan or may estudyante magsulod ginausisa ng mga bag nila ay may mga inablang na stricto gid nga kung matuod nga nakalusot ng bomba sa eskwelahan. Notod. Sige, berkanta si K5 Karen Badilla, ang presidente subong sang ISAT University si President Dr. Gabriel M. Salestre Jr. Siya subong ang presidente da sang ISAT University. Sakto na pamangkot mo K5 Ted no. Mamabalaan man na sang mo, confident pa ng university kung grabe ka stricto ang ilang security measures. Pero kung medyo pigaw kag lawlaw, kag nalusutan sila sa ato sini nga mga K5 anong ila sini nga pagpatigayon da K5 Karen anong proseso da magsulod ka sa ISAT kung hindi ka ba estudyante kag estudyante ikaw anong mga ginapangayo kag gina-check sa mga gwardiya da? Kaagi man kita diri sa K5 Ray sulod no so actually sa tinalikdan lang bulan sa K5 Ray ang entrance kag ang exit nila nga gate ni mga gwardiya kag pag sulod naton diri sa tinalikdan nga bulan bag mo pagpamangkot kung sa diin ka magadto especially kung outsider ka kung ano ang tinutuyo mo niya sa sulod amo gid na ang isa sa mga ginapamangkot sa mga gwardiya diri sa may ISAT University. Tinaya kon outsider ka ma'am ka kung bago ka na sa ila panulukan pero ti ka mo estudyante bala nga daw familiar na bala ang too much familiarity daw
basi bilang tuod na kasulod ng bomba kagin padala lang sa estudyante da. Oh, sa estudyante nila ka K5 said no, same man ang pagrekisa sa mga bag sa mga ginapangdala nila. Ina isa-isa ginila. Dapat rin na sa mall nga pangusa-isa da. Kaya ko magdinaguso dinunganay abi pagsulod sa entrance sabi da. Yes, sa K5 Makuha nila, mapasiguro nila nga makuha nila, isa-isa, matulid nila. Amo ina ka K5 said no, sa observation naton sa paggadto sa diri sang kinalipdan nga bulan. Kag syempre nagapangita-on sila sa mga IDs, estudyante naman upon outsider sa K5 said. Hindi ko no to, tatlo to sa old building. Tatlo man dito sa sa main. Ang main na mo na dang sa main entrance gido sa imo da sa mga kuha ginapistuhan. Amo na karon ka K5 said no, ang aton nga ipa-verify kung diri gid man na di ang main nila nga building ka K5 said. Nakasulod na si Dr. Gabriel Celestre, ang presidente da sang universidad. According diri sa information nga nakuha naton bago lang sa staff niya ka K5 said, naga-istoryahanay sila subong sang aton nga kapulisan regarding niya sa natabo. Then ang EOD nagasigi ang ilang investigation. So dito guys, sunod sa staff niya nga magapagawa siya sang statement niya regarding diri sa bomb threat. So kung ano man ang ilang nga naistoryahan subong nga aga ka K5 said. Ang EOD team sang Iloilo City Police Office ka K5 Karen, sa pagsulod nila kinala ng mga notice mo, Pilaslak Bilo, ano ang mga dala nila to check and to secure the areas nga why gid man sang bomba sa sulod sang ISAT University. Pag abot di kagina kasi 5 Ray ari na diri ang aton nga kapulisan kay according diri sa information nga nakuha naton alas sa isang aga pa lang nga kasi 5 Ray nakabaton na sila sa information nga may bomba, ginaaligar may bomba sa sulod sang university. So amo dayon nga nagpatawag sila sa otoridad kagin katuan sang aton nga mga kapulisan para i-investigate kasi 5 set. Kasi may mga na sila, may mga K9 dogs na sila nga dala siguro kay K5 Karen. Kag may mga devices sila nga to detect kung di na plastar kag nakabutang ang bomba. Sa nakita naton sa K5 Ray diri sa may van sang EOD, may ari diri sang balay-balay sang Ido. So may dala sila nga K9 para or sniffing dog para ma-detect kung ano o kung may ara gid bala bomba ka K5 Ray o kung wala. Kag may device man sila nga bit nga para man maka-detect. Okay. Sige. So far, ang sasulod, ang mga pulis naton, ang mga faculty and staff siguro sa university, ara para sa sulod, no? Yes, ang iba, so, why sila ging pagwa? Why sila ging pagwa yan? Like si President may bomb threat, why siya nagwa? Wala ka K5 said. Kaya sa subong sa information nga nakuha naton, nagasige ang ilang paghinud-anon sa upod ang kapulisan sa K5 Ray. Okay. Sige. Ti ko mo silingon kung why sila nagwa kampante maguro si President kado wala man guro bombada. Ano man according sa iyang staff sa pagina mismo si President ang nagpabilin direct para man masiguro bala nga kung magbalik ang mga estudyante safe ang ilayang pulutuan sa K5. Nakita mo si Grazel? Nakita mo siya? Kung siya gimana kay base kung fake account na pero kung lang taon mo Ma'am Karen may out of his or her frustration kiti either nga lalaki o babae man nga na nagpagawa na siyang presidente nga pamahog. Yes. Kay kung kagidya kung akig kagidya why na pro pamahog pa ng bomb threat masinigabong na lang na dayon da. Kung totoo kay diyang akig sa universidad sa eskwelahan. Kaya hindi kaya mag-comment. Why na? Inform ka ba kundi ang emotion nga goal nga palukpo ng university da madipit ang purpose kiti magwa ng mga tawo mo kay nagi-announce kada imo da nga may bomba. Pero kung naglupok anay kag napagwa sa statement nga naglupok na da kay may mapinilian ka mo na magpasulod ka mo sa slots da sa estudyante mag-pinroll. Araya daw may bugat ng statement, di ba? Di dampi ng office yung presidente Ma'am Kao ni Dr. Celestre. Ibaluon ta karon ka K5 10. Dari ni sa kuan kasulod ko na da, dari dis tuon na sa tuon na da. Sa tuon. Ang sitwasyon subong why naging estudyante des tubang babay sa may karsada may mga estudyante pa da. Wala na ka K5 break pero manong putyo to may aragit pero kung estudyante lang wala na kapipay break kaya kanina pag abot na di traffic mo halin dito sa may Haviliana pag agto diri sa may Burgos Mabini kaya ang mga estudyante makita naton nga nagalinakat papalayo iya sa ilang university kapipay. Ma'am ka amo niyo kon nambal niya alas 6 nagtalom sila bomba
Ano oras nag-open ang gate sang eskwelahan para sa mga estudyante? As early as alas 5, bukas na? So, yes, posible kasi 5 Ray, no? Kay may iban nga daan yung mga estudyante nga ti aga kaya bala nag-start din ang klase. Kag ano bla, hindi gusto ma-late kay 5 Ray, kay 5 Teko na ba niya mag-alas 6, ara ng bomba. But nga before alas 6, may nagsulod dira. Ang pamangkot, hindi man na mag-amo naggulo kadamo pang bulyada sa estudyante nga magsulod dira. Kung tutuod na, kung na-capture na sa closed circuit television, sanay sinuhin na sila. Magambal ka main site, amo ni sa subong ang sa video ninyo, no? Yes, kasi ang news site sa Piak Tabok. Oo, sa Piak. Pwede mo mag-glance ang camera, ang pakita bitong news site to. Kung sitwasyon. Pakita ang news site. Sa Tabok ang news site po. Nadira, no, di ba? Oh, yes, there is sa Tabok nila kasi 5 Di, kamusta? Wala naman na estudyante, ubos naman kagwa. Wala naman. Close naman ang pero, may mga policeman dito nga separate agad to, nagsulod. Ano na to, nagtawon sa... Sabi, check be? Check na to. Check be sa... amo na siya ang news site no? Oo, may rin ang news site nila. Ipamakutabi yung gwardiya daw, may mga pulis, may mga kapulisan da. Sir, excuse me, sir, may mga kapulisan naman kita sa tulad. So, pagina pa na, sir. Okay, sige, sir. May ara naman kapulisan, kay 5 Ray. There is sa may news site. Kay man sa ilang old site, there is sa ISAT University. Kay tatlo mo. Tatlo, yung separate ko na Tatlo sa main site, tatlo sa news site. Yes. So sa subong, pero makita nato niya nga ang ting ato patrol sang aton nga kapulisan sang Iloilo City Police Station to pag sang EOD dito sa may old site gid kay 5 Ray. Then may iban nga mga kapulisan naton or tropa nga nagtabok dire para mag-check sang sitwasyon sa sulod sang campus kay 5 Ray kay 5 Ted. Okay, sige. Hulat-hulaton nyo na lang kay 5 Karen dira sa area. Standby ka mo, no? Ang official statement ng presidente kung mapatawag sila karon sa press con kag ang sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan kung may nakita giman sila nga bomba, may na-detect giman sila nga bomba o kung wala. Kag ano ang plano sang ISAT University sa sining nag-post, no? I-recommend bala nila ni sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit para ma-detect kag mabalaan kung kay sinoning email account kag kung sinoning nag-obra sini ini dummy account sinoni siya ang nag-obra sini kay 5 Karen Badilla kag ano ang plano sang university sang ISAT University ma-file bala sila kaso against sang sining certain individual nga nag-comment kag nag-post sa sining threat, bomb threat kay 5 Karen Badilla. Yes, kay 5 Ray, amo na karon ang aton nga hulat na aton, dito may pasiguro naman to sa aton sang ipakastas sang ISAT University nga magapatwa no ako nagpagwa no sang statement ang university president nila nga si Sir. Pero namin na karon patawagan diya sang press conference si President si Doc Gabriel M. Salestre Jr. Amo na ang president subong da sang ISAT University kay 5 Karen. Pagwa sila daw official statement, ano sila karon patigayon sila press conference, mo official statement, dada mo pamangkot ang media nga gusto mabalaan. Kung ano ni ka matuod ding aligasyon sa nagkomenta nga may mga pabor-pabor kag do gina gina-deprive nila ang ibang nga mga estudyante nga maka sulod dira sa ISAT University. Ano ina ka matuod kay dati sa serious allegation kay 5 Karen Badilla mo. But silingon may silent rebellion or war dira sa against administration and mga estudyante dira sa sulod sang ISAT University. Ano naman na? Yes, kay 5 Ray na amo na karon nga aton nga isa sa pamangkoton sa presidente sang ISAT University kung ano ang kamatuod sa inaiya nga bugin-buya nga issue or nga ano tawag nga statement man siyang nag-comment sa ilaya nga Facebook page nga may bomba no sa old site kag sa new site sang ISAT University kay 5 Ray kag kay 5 Ted. Sige, standby lang ka muna kay 5 Karen kag precaution lang ka muna kay takbalo ka matuod o hindi no sa aton sining mga K5 kag white naman ang ginapangayo at least kamo ya safe dira no kung pananglitan may kamatuoran inang mga pagpamahog pero kita do nagasiling kita do hindi kita magpati sini kay kung matudtuod kay mo nga gongan kay mo sa pagparakod bombada wala na iya post po sa Facebook nagsinigabong na kay napak kay 5 Karen Badilla.
Yes, sa K5 Ray, no? So sa Subo, ang sitwasyon dire ang makita naton sa sulod ang mga katako sang ano naton sang EOD, ICPS2 pag ang pila ka mga staff no sang ISAT University. Pero may makita naton may nagatilindog pa dito sa punta nga naka-way naka-uniform. Meron mga estudyante kag staff na naman? Posible ang iban dire siguro mga intel bala kung aton nga ICPS2 ka K5 Ray nga isa man sa mga nagabulik no, sa investigation sang sa pag-detect no, sang bomba sa sulod sang university. Lapad ni Bing University nila ka K5 Karen ang main site kag ang news site. Ti ang pamangkot dira diin wala man na specify to sa nagkomento kung diin din pamutang ang bomba. So yawa ni libot ang ato ning mga otoridad karon ka K5 Karen. Yes, sa K5 Ray, no? Iya mo na karon ang sa aton yung mga kapulisan sa EOD kag sa University President mismo sang ISAT sa K5 Ray. Okay. Kasi makita mo na si Sir Hines gumakil. Karata sa mo? Ipamangkot sa karon sa K5. Mangkot kita siya kay at least dali man isa sa media. May idea siya. Yes, sa K5. Siya ng spokesman. Aras ako? Arang tambok ni Blau? Hindi. Ay, hindi. Oo, lumamo po Soraya. Pero daw ay man, sinin mo daw naginakulba ng or tensyonadong tao. Daw ara si Doktor arang kalbo? Diin sa K5. Ara. Focus bla tong do checker ng bayo Ara. Naka-yellow, yellow. Daw may puti. Naka full gospel na siya mo? Okay, sige. Buot na siya, mabuot nga tao na. Ikuan sa karon natin statement ang mga officials ng ISAT University after isang ila yung pagdilan-anon o ang aton nga kapulisan sa K5 Ray sa K5 kay tidra na karon may baluan kung ginlubong gid man before 6 o'clock ang bomba, kung may bomba gid man dira ta may baluan kung before sina nangin relax ang security security officers nila may frisking nga nagakatabo ginaw sa isa gina way sila kasalig ang bisan ni Jantina na uniforme ginaw sa isa gid or kung paano bala ma'am ka no kag mangkoto mo na nanda kung sila mismo ang security agency may unay sila dang sniffing dogs dapat sa muna kalapad nga mga mga institusyon may ara ina sila yang sniffing dogs. Yes, kasi 510. Kahit dala man lang, hindi sila yung mga physical lang nga security ang ginapatuman nila. Of course, ang narcotics sa manda, ang bomba na pamangkoton mo kung palug lang, kung sa mga gwardya bla, ang ilang security agency bla. Sa muni kalapad, para masiguro nga way sang sabotahe, way bomba nga itanom may ginaputang sila nga sniffing dogs sa train bla, K9. Yes, sa K5 ipang ipamangkot na karon sa K5 sa aton nga University President ang tanan-tanan sa K5 kung ano man ang ilang mga tikang kag kung paano nila matumod ang atong babayi nga nag-comment sa ilang nga Facebook page dati ang naghahambal nga may bomba no sa old site kag new site ng ilang kabalon mo dayon tisin mo kay di may ginapaboran kamo dang ginapasulod nyo. Yes, sa K5. Kasi mo plak bilog ang mga slots out nga may mga iba nga nagreklamo. Yes, sa K5. Sige, balikan ka na mo karon na ka K5 Karen kag kunin malabot karon sa 11 Mbps program karon bantayan sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamatik kag sa Facebook Live. Steady niyo ng Facebook Live ni dra no ka K5 Karen Badilla para maka tutok kag mangin updated ang aton sini nga mga followers sa aton sini nga Facebook Live sa sitwasyon dira sa sulod sang ISAT University. Salamat kay K5 Karen Badilla. So sa dugang nga detalye, bantayan sa pila ka mga public affairs ang K5 News FM Iloilo. Opod si K5 EJ Cordoba at sa K5 Ramilo Palek. Ako naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Good morning, Ma'am Nene Sian Presya, Ma'am Ellen Rose Daanoy, nagapamatigid Sir Daryl Parconferte. Good morning. Nagapamatigid sa ito sila nga pagpangalagad dira sa may Dumalag Kapis, Sitio Nabaye,
daga pamatigid diri pa sa K5 News FM Iloilo. Si ka K5 Manalyn Navarro Palik kalabuton naton sa aton sining mga ka K5 gikan naman sa may barwas sang San Dionisio Iloilo sa formal nga pag-turnover sang sining gamay nga bulig nga halin diri sa K5 News FM Iloilo kag sa RYU Foundation ni Dr. Ramil Itang-Uy para sa pamilya Asopra sa sining pagtaliwan sang ila sining tatlugid kay mata no sa sining vehicular accident ka nagluntad sa tong Nobyembre 9 mga ka K5. Ka K5 Manalyn. Ka K5 Ray, ka K5 Ted, live kita sa buong dili sa Puluyan sang pamilya Asupra sa may barangay Kubay, San Dionisio, Iloilo. Kag makaupod na itong live ang subang anak ni Ma'am Rosemary Asupra nga si Sir Aris Asupra nga amo ang magabaton subong sang bulig nagikan sa RYU Foundation kay Dr. Ramil Uy kag syempre sa aton nga mga ka-K5 na naghatag man sang ila bulig sa pagtaliwan sang tatlo ka miyembro sa ila pamilya. Sige, si Sir Aris ara no. Ipintamatag ang linya ta ka K5 Manalyn. Sir, upod natin subong sa tiyak na linya si K5 Ray kag si K5 Ted sa Foro de los Pueblos program sa K5 News FM Iloilo. Sir, mayong aga. Mayong aga ged Sir Aris, salamat kid una sa tanan no sa pag bato nimo sa K5 News FM news team namon dira sa inyo sining Puluyan. Ka K5 Aris, Sir Aris no, may gamay kami nga bulig na iatag dira halin sa amon sining Chief Executive Officer ang tag-iya mismo sang K5 News FM Philippines nga si Dr. Ramil Uy kag pinaagi man sa kay ka K5 Manalyn Navarro Palik ara subong sa tupad mo ihatag namon kag i-turnover sir ang balor sang kwarta nga halin sa istasyon sang K5 News FM kag sa mga tawo nga nagbulig kag nag-contribute man para makadihon kag makatipon bisan sa gamay no nga makahatag kami sa inyo sang gamay nga bulig Sir Aris Asopra sir. Sir, thank you sa kung ang sa K5 magig na salamat sa inyo nga bulig kag kay Dr. Ramil Uy. Madamo gid nga salamat kag kay person kay Ma'am Day nga release la subong kaupod ya. Sige sir, pila na ka K5 Manalyn ang mabato ni Sir Aris? Oo. Ka K5 Ray, ka K5 Ted, nakalikom kita tanan sa 14,000 pesos nga kwarta, 10,000 pesos diri ang halin sa RYU Foundation kay Dr. Ramil Uy and may 4,000 pesos kita nga nalikom pagi sa aton man nga fundraising initiative sa K5 News FM. Alright, sige, ihatag ta na ka K5 Manalyn sa kay Sir Aris ang natipon tang balor. Are. Ginadaho natin subong kay Sir Aris ang 14,000 pesos nga cash halin sa kay Dr. Ramil Uy sa RYU Foundation kag sa aton man fundraising initiative sa K5 News FM Iloilo and K5 News FM Sara. So ka K5 Ray, si Ma'am Kelsey wala dili siya subong sa San Dionisio bangod naging proseso dira siya sa may office ni Governor Defensor para man sa dugang pa nga bulig sa pagpatigayon man sa pagpalubong sa kay Ma'am Rosemary, sa kay Sir Artemio, kag sa kay Angie. Okay, Biyernes subong mamani, kuha schedule ni sa 5th district mo. Nagtagla AX ang Capitol. Oo. Kay Lunes sa 1st district, 2nd, 3rd, 4th, and 5th naman na siya. Ang pasunod. So ara dira siya subong ka K5 Ted sa may Capitol nag-upod sila sa isa may yaman katiya para nga magpangayo man bulig sa kay Gov Defensor ka K5 Ted. May 14,000 na si Sir Aris. Sir Aris? Sir? Sir? Sir, si Ted. Anong dalaganan sinang 14,000 mo? 14,000 ninyo? Bali siguro sir sa pang financial namon di nga kinanglanon sa pangadlaw-adlaw namon. Asa sa ina? Sa nong lubong? Wala pa kami sir kung saan ang schedule sang pare. Ang naulat pa namon kung saan gid. Pero kung ikamoy ano gusto nyo nga malubong na dahin temprano or mapadugay-dugay pa? Sa amon tanay sir gusto namon nga mas temprano pa. Kay kung anong desisyon sang iba dito amo na pamangkuton namon kung gid para nga sigurado.
Sir, si Ma'am Rosemary, nanay mo gini, no? Okay. When was the last ka mo nag-isturanay? Until sila na-disgrasya? Sang Friday nga last na mo istoryane kay nag-video call ako sa iya. Sa din ikaw gauli out? Sa San Pedro, sir, sa Molo. Diri ka sa San Pedro, Molo. Anong trabaho mo diri, sir? Muro mekaniko, sir. Okay. So nag-video call ka mo. Anong istorya nyo ni ano tawag mo, mama, nanay? Mama. Anong istorya nyo ni mama mo? Nag-istoryane kay me about para makadto sila wala dito sa Carles. Ay niya pa man ko pangusisa ko siya kung saan ugid bala ang lubong kay basi kung makapuli man ako. Sinong napatay sa Carles, ha? Ang akon nga lolo, bali tiyo niya. Okay. Din siya sa Carles, sir, na hamyanga? Sa Barosbos. Barosbos. Okay. So, amo to istorya ninyo. Magluasin na, o ay ka mo kay istorya parte pangabuhi, kung ano man dablado, intimate nga mga istoryahanay? Why naman, sir? Kay ti, siyempre, ang istorya, amo lang gina. Kay amo ginang gusto tayo makapuli kami. So, pamumusta mo lang. Kada ano mo pa uli, dara? Pero may kamay ka pa uli sa San Dionisio? Talagsa lang, sir. Siyempre, kaya lang alaman ta kay may kabataan kita. Hindi man ko pa dali puli. Ilan ka man magulutod ni sir? 3 lang kami, sir. Pati isang napatay. Okay. 3 ka mo tanan? Di subong, nabaton mo na ang nabtan ni sang Iloy mo kag sang duwa pa? Masakit yapon, sir. Galing ti. Kinanglan ko gini nga drodalon. San sa mag-backdown ako, kaluluwi gid ang akon nga mangod. Oo, doon. Si Kelsey, kinagligat na interview namon siya. Why pagit sa katulog? Subong doon na nakapukway na siya, muna, sir, ang tulog-tulog man ako, ginagaydan lang nga makapuway ang pangaon niya. Hindi gid ang kompleto pa, do makaon siya, tapos gamay lang, do pag nagana lang bala, sir. Kagi hysterical, gulpi lang, sir, gahibi, no? Ano mang intervention sa buong parang at least maka-cope ikaw kamo sa sitwasyon ini nga taman gibla ka sakit bla very tragic. Anong ginhimo ninyo, sir? Pangamuyo lang gid, sir. Pag mga advice kung sino-sino para lang matabon-tabunan ng sakit bala nga nabatsyag mo. Oo. Si Kelsey, kay belo kita sa pagkabata, bala may pamangkot sa Lord nga nga tatlo gid. Ikaw nag-question ka man o naga-question ka man sa Dios nga natabo ini sa pamilya nyo? Wala, minsan ketik, wala naman na iban na dlaganan nga mo naging napainchindi ko sa iya siling kung hindi ta siya pagbasulon. Kung basig gusto yan na para makapuwa. Wala naman siya naging pangayo. Pero basig gusto yan na huwag nagita na mahimo. Masakit man matuod pero you have to accept, no, ang reality, Sir Aris, no? Oo, sir. Paano ka mag-move on after sinisera, after abisang lubong, paano ka mag-move on? Amo pa naguro, sir, hindi ko pag-subong na-explain kung paano. Pero kinanglan ko din, sir, nga kayaon para sa mga ngud ko sa kabataan ko. After sang lubong, sinong bilinda? Siguro, kami paguro, sir, hindi ko man pwede nga bayaan na yung mga ngud ko pagtapos kalubong. Oo. Kaya dapat may transition, anay, no? Oo, kinanglan ko din siya na gaydan. Oo. Makatapos. Siyempre, mapuli di sa amon balay, wala tao. Ano? May pilahan sa magbalik sa ay tao di pabtan. Correct. So, kinanglan ko gid na mag-stay di anay. Oo. May pamilya ka naman, sir? Oo, sir. Di dalo man ay pamilya mo da? Ari sa subong, sir, mo pangdala ko di sila. Ay, okay. Pero titani diri na kamoya sa San Pedro Modo yan nga pangabuhi. Oo, sir. Oo. Good decision nga subaybayan anay kag tubay-tubayon anay da si Kelsey Ann. Sa pagkabata ya bla. Hindi na subong importante, sir. Oo, pangamuyo lang gid Sir Aris Sir Aris, si K5 Ray niya, no? Sir, di ba naka-eskwela di si Kelsey sa St. Roberts diri sa Iloilo? Sang time ka-eskwela sa di sino restaurant niya kamuman? Oo, dito sa sakon sa balay na konser. Okay, so why ka mo plano be para hindi gid budlay sa imo be, hindi man hasol sa imo nga ipa-transfer na lang dabi si Kelsey sa syudad kag diri mag-eskwela kay ti diri imo pangabuyan kag pamilya? Amo na isa siya nga ginaplano ko, pero respetuhon ko anay siya ng desisyon ni Kelsey Ann kung gusto niya magsaylo dito sa akon. Kay mamo para at least do ma heal gid bala sir siyang siyang madasig kay mamo kung ara sa balayda
ang para sa akon binom memories daga balik-balik mo. Oo, gani mo gani sir. Pagbukas mo sa pertahan, ga-expect ka si nanay mong maabot, si papa mo maabot, pag-abot mo sa matulog ka, gina-expect mo nga tupaday sila sang utod nila. Kati ang puloy-an sir, that damo sang memories nga nabilin da sang ining tatlo ka mga nagtaliwan na Sir Aris sa Sopra. Amugin na sir, amug nga depende na sir kasi desisyon niya mo lang ginaginahulat ko. Pero istoryahan lang naman na sir kung matapos na gid man siguro ang lubong nila. Sir, ikaw ang subang sa ano sir no? O ikaw ang subang sir sa tatlo sa kay Ma'am ano gid no? Kay Ma'am sa nanay Rosemary no? Oo. Sir, bilang magulang kag nagatindog nga amay sa imong mga kabugtuan, especially kay Kelsey no? Kay si Kelsey ang natuon sa agot ninyo no? Ano ang imo mensahe sa iya sa mga utod mo? Kag kung gapamati man subong si nanay nyo, ano ang gusto mo ipalabot na mensahe? Upod na ang imo sining stepfather kag imo sining utod nga isang man nga nagtaliwan. Alin sa una sir, sang gulo of danay kami di. Dako gid ang ginbulig nila na sakon nga duwa. So nagambal ko sa kagalingon ko nga pila ka adlaw makabawi dito sa ila. Bala nila na sir kung gaano ko sila nakapalangga ay biskan pa paano ginataguyod ko man kung anong kulang nila di inabunuhan ko man kung may sufficiente ako pero hindi man permi. Kung kay Angie naman balaan nga ni Angie kung ano ko sa nakapalangga halos tanan nga pangayoko nila kung may ara lang ko nga ginakaptan natingwaan ko nga maatag. Tapos kay sir? Close ka mo ni Angie sa agot? Oo sir, tatlogig kami na. Si Angie, magtulog ko. Magpuli ko din, magtulog ko. Gahulig yun na sa sakon sir, biskan dalaga na. Kung ano kinanglanon niya sa eskwelahan, siguro ginatawagan niya pa ko no to. May kinanglan ko to, may amo ko nito sa eskwelahan to. Oo sir, amo na manawag sila sakon ko na kung may tungalang-alang di day mama. Panawag na sila sakon or gachat nga ko kamusta ka mo da? Siyempre, amo na nga chat nila sa akon, expected ko na kung ano kinanglan nila. Mensahe mo kay Kelsey sir? Kay Kelsey, bay patani nga makapakabakod dit sa. Kahit duwa na lang kami di nga duwa. So, bisan po, matabo sir, patapuson ko dit sa pag-eskwela ya. Kaya mo ginanghandom namon sang mga napatay sir. Sir Aris, wala man ni Kelsey kung sir. Sir Aris, di na kami kapadugay pero kami diri sa K5 News FM nagpabutyag sa among simpatiya kag condolences sa pamilya mo, sa imo kag gabay pa nga ti mangibabaw gyapon ng pagpangamuyo kag pagtuos Ginoo no sa despite sa mga nagkalitabo ni sa inyo Sir Aris. Oo sir. Muna gid lang ang atong salandigan, why not sa iban. Sir Aris, malagas ko lang sir. Di ba may ariglo na ni sa driver nga sa Tommy Clarito? Nagsugtanay na kamo sa to? Hindi na lang ito naguro sir pag-istoryahan sir. Sige. Oo, sige na lang. Pero importante sir, importante kahit pa paano may babulig man sila da sa inyo. Mumala namon na pangayo da. Daw hindi lang sa kulang-kulang pangayo. Bakit ikabuhi ng dula mo? Mumala ning amon dari K5 Pero importante nagbulig man sila sir. Amo nang importante nagbulig man sila. Amo na lang nakuha nagbulig sila. Okay, sige. Mumala lang namon sir kay mamuti kami balaka man kami bala. Kag hindi nila uglahog ang kabuhi nga nadula mo. Sir Aris, salamat gid sa oras kag tiyempo nimo Sir Aris. Condolence gid sa imo sa pamilya, sa bilog mga pamilya, pakabakod lang kamo kag padayon nga ti magpalangganay kamo sa imo sini nabilin nga utod nga si Kelsey Ann. Salamat gid Sir Aris. Salamat man sir. Thank you gid. Kay 5 Manilin. Thank you. So kaki 5 Ray, kaki 5 Ted, na tigayon na naton nga ma-turnover ang 14,000 pesos nga nalikom sa K5 News FM sa buligman sa Layo Foundation ni Dr. Miluy diri kay Sir Aris Asupra ang subang nga anak ni Ma'am Rosemary kag nagapasalamat gid siya kay bisan pa paano may galastuhon man sila sa pang adlaw-adlaw nga tanan. Sa subong wala pa sang official date gid kung san o igalubong ang tatlo ka magpamilya
Apang may nakasugta naman sila nga kung may ara na sang pinal nga petsa sang lubong, iga saylo anay ang bangkay ni Sir Artemio sa may pihak na pamilya, and after sina dungan man sila ilubong sa nakasugtan nga petsa sa nga paglubong kay K5 Ray and kay K5 Ted. Pare nga ma-prioritize anay sila da kay kung si Sir Aris pagani di man sila gusto nga na maglawig kay ang pulaw nila, ang gasto nila. Ang gusto man nila yes, kay K5 Ted amo man kaina ang hambal diri sa iban nga mga himata nga ti nakadepende abi sa ano mo sa schedule man sa simbahan. So amo na aton man nga anhon nga mapangabay nga kung may ara na gid man sang petsa mapa-prioritize ang ilang pamilya diri kay K5 Ted and kay K5 Ray. Ang extend sang compassion sa mga nagtaliwan. Oo. Thank you Mama Ne. Sige. K5 Ted, K5 Ray, live kita diri sa may Barangay Kubay, San Dionisio, Iloilo, sa Puloy-an sa pamilya Asupra. Upod kay K5 Regent Bataanon, ako naman si K5 Manilin Abaro Palek para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Alas 9 ang oras sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Salamat din kay K5 Manilin Abaro. Ito oras kay Tiyempo. Nagatulog luha sa aton mga listeners. Ma'am Bing Speje, Maricel Baloro, Kasiple. Ma'am Nenesian Presya, Ma'am Bing Kabusbusan Lucena. Nagpamatigin sa aton silang pagpangalan. May sunog pa sa Burgos, La Paz. Nag-inform dari si Ma'am Weng sa bulangay ng oras. Sa ulunalan na sang kwan man sang Isatyo. Check na dugay kay mga reporters sa pakato naman dito. Sige. Sa pangalan ng lamang sa Bugos ko Pwersa ng K5 News FM Philippines, kaming inyong mga nakaupod ninyo sa tagsakaga ka K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa